sa aton lawas. That's why less ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy nga. It only takes 3 steps to produce energy from medium chain triglycerides compared to long chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta gaji bayo ka lang. So, lain gid ya kung adlaw-adlaw kag inom di tribayo. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Las 4:36 sa kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Unta tanay, nga boy ko na karon. Abi kon may gaambal waya na yung lakat. Lango-lango na ginaobra nyo. Agapa. Napasaway ka mo. When someone is talking here, please do not disturb. Okay? Okay, Papa. Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Walang problema. Good morning, Pilipinas! Maayong aga!
Welcome sa Balitang K5 sa umaga. Miyerkules, Abril 2, 2025. Nagaulan sa siyudad sang Pasig, pero diya sa siyudad sang Iloilo, wala sang ulan. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Kumusta ikaw, Sir Papa Teten? Juanillo family sa Sablogon, Pasig City. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Pasig. Mabatian kita sa 88.3 FM. Maliyog spread sang good news. Balik kita sa pag-broadcast sa siyudad sang Pasig. Mga taga San Enrique, San Rafael, Barotac Viejo, Dueñas, Dingle, Pototan, Kalinog, Bingawan. Bation ang K5 News FM Pasig, 88.3. Ang K5 News FM Iloilo City, 88.7 sa FM band. Kaya sa inyo nga mga car stereo. Blessed morning, Ma'am Joy Bilbao. Ma'am Joy Bilbao, ma'am, kumusta ka na? Di ka subong kay Sir Ruben Molina, Sir Ruben Gallego Taboda, Sir Roland Himenea. Sir Roland Himenea kag mga vendor, mga manog baboy sa Haro Public Market. Pastor Ronilo Pancho, good morning sir. Ma'am Raquel Puda, Gubatanga. Kay Sir Ricardo Gubatanga, sa Ingori La Paz. Pamilya Villegas, Haina, Kagdabuko. Ma'am Maricel Casiple. Kay Ma'am Ninita Del Prado Barrientos. Sir Rainier Sonsa. Sir Glenn Celestre. Kay Sir Arnel de los Santos. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginimo sang Dios. Magkalipay ka makasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Paayog kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Ikapabiya ka tupad mo kun buhi pa. Grabe kadlaw ni Mando del Mundo ba? Ini mapungga niya hinoptana ni Ma'am Roja Precious Jucares. Birthday greetings kay Sir Rolly Bandianon Bunyi Jr. Happy birthday Sir Rolly Bandianon Bunyi Jr. sa Barangay Pinantan Diel, Ahoy, Iloilo. Kay Ma'am Marilu Dianon, Ma'am Erlina Tilarma Goles, Sir Noel Goles. Dira sa Quintin sa Lazaro, pangapena ha, DTX Coffee Mix. Mami Asun Pineda, good morning. But the Lord is faithful, who shall establish you and keep you from evil. Pero masaligan ang Diyos, siya ang magapalig-on kag mag-apin sa inyo, agod hindi kamo maano ni Satanas. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. Blessed morning kay Nini Imbi, Elviro Lakihon Auhero, Tita Nida Ferolino Auhero, kay Kasin na Paul Daniel Auhero sa Imos Cavite, kay Mot Espolgar, Sir Mot Espolgar, good morning sir. Kay Sir RV Latumbo Rapista, Sir Michael Villarin, Michael Blases Ellis, Ma'am Rems Vintage, Mamilus Priagula, abi pangapin na kamo ha, DTX Coffee Mix. Sir Romeo Subire, good morning. Si Heso Kristo wala gid nagaliwat. Amo siya sang una, subong, kag sa wala sing katapusan. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8. Si Jesus ay nagabag-o. Ang tao malang nagabag-o. Nagahukas-hukas sa ulo. Pero si Jesus, Sir Jofel Vergara. Good morning, Sir Jofel Vergara. Welcome sa K5, sir. Si Jesus siya ay nagabag-o. He is a promise keeper. Mag-promise siya sa imo, Ma'am Laura sa Magaysay, Sir George Ducampo, Sir Danny Jumedes Agpalo sa New York, USA, Ma'am Marhi Balo sa Wisconsin, USA, kay Ma'am Christine Buhat Gardose sa Italia. Mag-promise sa imo nga pakamayuhon ka, Ma'am Mary Ann Lumampaw, Sir Ryan Tabasa, kay Ma'am Jennifer Herebete. Pakamayuhon ka gina ni Jesus. Ang tao malang akon kay Sir Boboy Barion Amigleo, Ma'am Zia Kimba Anotado, Ma'am Zia Kimba Anotado sa Saudi, ma'am. Kay Ma'am Mary Morales sa Kuwait, Tita Ambing Baez Kabasak, kay Sir Jerome Vilete, Tita Merlinda Vilete. Unahan ta na kamo, daan kay dugay-dugay mamugno naman kamo. Sir Marlon Chong, Ma'am Precious Sucares, ang tao malang nga magpromesa subong, tumano niya dason hindi naman. Kapin pa subong kay election na season, campaign season, tanan nga promesa himoon sang politiko.
Kung ako magdaog, tawaan ninyo katsansa. Hindi ko ikamo pagpaslawon. Masarigan ninyo 24 oras akong serbisyo. Bisa nagakatulog ako, pukawan nyo lang. Kaya ako handa gid ka magserbisyo sa inyo. Tampad ako sa inyo. Bisan Domingo, pili ninyo ako nga makaraykay. Yelay, damo gid eh. Pero pag abot na sang tiyempo nga ara na sa pwesto, kung sabong pakilala niya, he or she is a humble servant. Kubos nga alagad ninyo, sulugoon ninyo. Pag-abot nga ara na gani sa pwesto, siya na nagapanugo. Kagway na nagatubang sa tawo. Bato-bato sa langit ang naigo singgit, aragoy, agoy, agoy. Kung sa mga bata ni Ouch, Ma'am Nancy Salutin. Ma'am Nancy Salutin sa Imbang Grande, Pasay City, ma'am. Kay Inday SF, Marlon Song. Ma'am Inday, din ikaw do karon man. Ano dayang SF man? Anong bisiling mas ng SF? San Francisco? Las 4:46 na sa kagahon. Oras dulong sang D3 Bayo. Inatrangkaso ka D3 Bayo, ha? Jonel Española, good morning. Ted, paki-pray sa bata ko. Syra Jane Española, nailanat subong. Bila edad sa bata mo, Sir Jonel, kading gani ka mo, Sir, nagapauli. Mas manamigid sa nga mapabati naton sa kang mapabato nanay kay Jesus. Ernest Lapating, Nicolas Nagdaparan, good morning. Ang utang ka Pilipinas nagsaka pagid. Ang utang sa Pilipinas nagalapot na sa 16.63 billion pesos or trillion pesos. Utang mo ini, utang ko man ini, Ma'am Presos. Sabi nyo, yalan ni isang gobyerno. Utang naton ini tanan. Ang botton paano ini matamatan bayad sang gobyerno, Sir Fred Pasgala, Ma'am Nelia Regala, Sir Johnny Gomera, Ma'am Evangeline. Ay nagadako na gido. Good morning, Robert Garciano. Good morning. Kay Sir Roden Pagdato. Pero ang good news lang kay ang LPG bila, liquefied petroleum gas, nagnubo na sumugod kahapon Abril 1. Hindi to sa Fool's Report, ha? Kasi kung kadungan sang April Fool's Day bala. Miss Pakipot. Damo sila yan. Kung kagahon, damo sila, no? Miss Pakipot. Hindi nyo lang ko bala pagtawag. Mga bay ko sa inyo, hindi nyo ko pagtawgon nga idol, ha? Hindi nyo man kuya pagtawgon nga boss. Hited lang kuya. Sagan man tinyo ka boss kag idol nga. Sa una tigahitad talingat. Kasi nakutawgon kita nga boss kag idol eh. You Lodi Petnalo. Nagyan ko na. That is all vanity. Meaningless. Abi mo nga kung ara kagit sa heights na imo nga glamour and fame. Abi mo maamo na gid makapalipay sa mo indi. Ed lang anano man inyo nga may mga boss, may mga idol. Pwede na sag mga idol nga. Ang idol na yung hotdog na yan. Las 4:48 na sa kagahon. Ang LPG nagnubo sa ang Solane 27 centavos kada kilo, ang Petron 25 centavos per kilo. Pero ang iban sa bang hindi makasarang magbakal sang LPG, anda naton nga tawgon nga gas or gasol. Pero actually ang gasol is a brand. May Solane, may Price Gas. Iban ko na isabong kayo hindi ka baka sarang mabakal gasol, bakal nila butane. McCoy, Florida, good morning. Apple Camari Siman, Sir Jean Ray Siman. Sa mga gabit-bit armas, hindi na pagdugangi pa din nga magdugang ka din sa listahan, ha? Siloga Pilipinas, as of latest count, 2,056 na ang nadakpan. Gun ban violators. Hasta pa ni sa June 11 ang gun ban mo. Isang kompleto ka pa sa papeles. Kag may 2,147 kamang armas ang na-confiscate. Kahapon may iskandalo. May lalaki nga may asawa man kag may bata. Nagpakigrelasyon sa babae nga may bana man. Tago lang nga relasyon. Nakaw na pag-ibig. Bakit nakakubli? Paint my love. Shoot paint my love. Ibangod nga may tago silang pagigugmati. Siyempre tago man na ilang drodogsing eh. Tapon mo 5 years na. Bagalaki niya way kukmaan nga may banag lidya, ha? Nugay kanoya. Isang orehe ang bahay gusto na magpakigbulag.
Di ang lalaki ni banya pakigbulagabla sa akon kay i-post ko ang aton video scandal. Ang aton nga paghirupay, aton nga pagligid-ligid, aton nga pagsapol, ang aton nga derby. Di nag-derby, sila mo nag-derby. Amo na mga nini, bala nyo nag-gid nga pamilyado na kamo. Mapakuti pa kamo. Ikaw yato, bala mo nag-gid nga may pamilya ka nang iba nga banggirhan o kayon mo. Ari kami sa ospital, bata ako 2 months na kami di sa ospital. Jofel Kenneth Vergara. Di ka mong ospital, Sir Jofel. Anong alam ka bata mo, sir? Kapila edad niya? Anong balatian? Didakpan din mamilos. Ambal niya bulagan mo ko. Pakita ko na yung aton nga derby. Nag-derby sanda, Sir Papa Teten. Sir Apple, Ma'am Apple Kamari Siman, Ma'am Maricel, Ma'am Shane Reyna, taghapo kanya. Standby lang mo kay Soryanta na karoon ng ilang derby. Nagkuhan sila nag-derby. 5-cock derby. Ikaw naga-derby ka man, Sir McCoy. Ikaw, Mami Aso, naga-derby ka man. Our word for this morning is derby. Sir Noriel Diada, Sir Ali Caballes, naga-derby ka man. Ang ilang nga derby. Ang ilang pagpakighiropay. Aldrin Clamar, naga-derby ka man. Sir Fred Basgala, naga-derby ka man. Ikaw, Sir Andre, naga-derby ka. Basta ma-derby, tani itong lalaki kay ginhagad niya. Banya, tanay kita sa isa naman ka lugar. Inulbaan ang lalaki, Ma'am Zayan Piape, Sir Christopher Piape. Nag-derby sila eh. Di sadya-sadya eh. Sabi nyo, hindi ko na mapanilagan ng mga ekspresyon nyo. Las 4:52 na sa kagahon, Ma'am Presos. Kumar na D3 Bayo ha. Mga natrangkaso, D3 Bayo na. Nagmagpangape, DTX sa 500. Hindi pwede nga bisan sinulang i-derby mo. Dapat ang i-derby mo ang may papeles ka mo. Budlay na. Kung magkabuhi ka nga matarong, padayon ka nga magakabuhi. Kag maluwas ka sa kamatayon. The way of the righteous leads to life, but the detestable path leads to death. Proverbs 12:28. Lubaton 12:28. Ma'am Antonina Manaay, si Sir McCoy Florida mal niya hipos. Sir McCoy naga-derby ka man. Kay Sir Ricky Manaay naga-derby ka. Ikaw Ma'am Laura naga-derby ka. Minsan nagkakadlo ka mo, am I funny? Sir Noel Arnaes, naga-derby ka pa, sir? Naga-derby ka? Iban sa inyo ay pagani-pakamuyo? O, mani oras, kinahikap nyo na ang manok nyo? Ano pagani ka mo kalok sa asawa nyo nga langga? Good morning. Pagani ka mo pangamuyo, naghihikap na ka mo na manok nyo? Las 4:53 na sa kaagahon. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Headlines. Ang mga headline ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Headlines. Tago nga illicit love affair sang lunsay pamilyado nga lalaki kag babae sa Iloilo na iskandalo. Headlines. Pagtaganay sang aka padayon bisan may election ban suno sa gobyerno. Headlines. Mga tawo nga nagapanigarilyo malapit sa tanan nga sahi sang kanser suno sa pagtuon. Balito pa mo na daw ikaw gid. Hilbert Isplana Catalan, good morning sir. Ma'am Norilyn Villanueva Baker, blessed morning. Las 4:54, hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan na ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa ang palangga
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko.
Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May puso!
Oras las 5:09 sa kaagahon, oras dulong sang D3 Bio Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sa mga hindi makapamuhin, tumar na kumo Klinika Spore Biotics ha, may UTI, urinary tract infection kag dysmenorrhea, Klinika Spore Biotics. Para nami ang tulog, nami ang kaon, nami ang gana sa pagkaon, normal ang blood pressure kag normal ang blood sugar level, tumarka DTX 500. May vertigo ka, nagalingin ng ulo, DTX 500. Kung ikaw wala babae ng irregular ang mga monthly period, maabot subong dason bulan din naman, tumarka DTX 500. Kung ikaw may fatty liver kag kidney stones, magtumar D3 Bio. Available sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center diri sa kilid sang Robinson's Place Haro. Kung magpadulong ka diri sa syudad, kung halin ka sa Haro Plaza, antes sang Robinson's Place Haro, ang klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center may signboard dira nga dako. Sa Pasay, Salvacion Street, Poblacion 11, Pasay City, kada Lunes kag Huwebes may free consultation sa Pasay. So sa mga taga Pasay, 51 ka barangay, mga taga Dueña, San Enrique, San Rafael, Dumaro Capiz, Dingle, basta nga harak mo sa Pasay, Huwebes kag Lunes may free consultation. Amo man sa Klinika Outlet sa Cosmart sa Kalinog. Sa Miag-Ao Branch may free consultation man. Sa 5:11 sa aga, blessed morning Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Sir Rolly Bandi Anon Bunye, kay Mami Rasol Kiatson Cadigal, Sir George Ducampo, good morning sir, Sir Randy Farinas sa Sitio Bongbongan, Barangay San Antonio, Tapas Capiz. Pangapi na kamodra ha, DTX Coffee Mix, L&J Store kay Sir Gerald Burgos Tanangonan family sa Rizal, Oton, Iloilo, kay Ma'am Anali Salvadico Silorio, Sir Eden Silorio sa Kalduhan Sevilla and Sizzling Restaurant dira sa Santo Domingo, Arevalo. Good morning sir and good morning ma'am. Chris Colombres Pedroso, Mirasol Kiatson Cadigal, kay JM Istambia sa kay Sir Lorenzo Istiamba. Din ka mo sir nga lugar. Istiamba family, Sir Lorenzo Istiamba, salamat ha. Kada agaga pamatigid kamo ha. Salamat sa inyong nauyunan man ninyo ang aton nga program diri. To God be the glory. Rafi Galvez, Helbert Isplana Catalan, good morning. Si Anay Presidente Gloria Macapagal-Arroyo, sining karon lang nagapangayo sang pangamuyo sang mga Filipino. Kay ang iyang pamilya subong grabing batalya, health concerns, health battles. Ang bana niya nga si Jose Miguel Tuason Arroyo or si Mike Arroyo, former first gentleman, nag-edad na subong ni 78 years old. Magapaidalom sa major surgery sa Singapore. Kay naga-suffer ni siya Ma'am Laura Sumagaysay, Mami Ason Pineda, Ma'am Rosbic Branya Talaron, Mami Milapating Branya, sang expanding dissecting aortic aneurysm, a condition nga iya mga ginantos sang 2007 sa din paidalom siya sa emergency repair. Ang upcoming procedure niya naga-combine isang i-bypass kag arthroplasty para mapunggan ang further complications. Ano ang arthroplasty? Bantayan ninyo karon sa Foro de los Pueblos kay i-discuss naton na further. So si Mike Arroyo, 78 years old. Ang bata pagid ni ani Presidente Gloria Arroyo, ni si Gloria nangin presidente sa pungsod, 14th president from 2001 until 2010. Damo to sa mga controversy. By the way, ang controversial to blang commissioner sa una nga si Virgilio Garciliano blang Hello Garci. Tapos dito sa area sang Mindanao to 12-0 blang perde itong kontra ni Gloria nga sa under kay Fernando Poe Jr. no? Kag dagwangal to si Senador Mig Subiri nga naperde ito sa eleksyon nito nga tingala siya nga niya akong lugar 0 ko de. That was naligat to nga mga tinuig. Si Virgilio Garciliano nga komisyoner napatay man to ng ligad nga adlaw. Sa timpo man to ni Gloria Arroyo. Ang bata naman ni Gloria Arroyo, Ma'am Rosbic Branya Talaron, Sir Pipito Isit Bridge, kay Sir Randy Farinas, kay Ma'am Rosalina Hiliaco Famukol, sa Sitio Bungbungan, Barangay San Antonio, Tapas Capiz, Ma'am Rosalina,
Sir Francisco Mampula, Ma'am Eufrosina Mampula, Sir Hector Hebaliga sa Taft Pascapis, Pastor Bobby Riman. Ang bata niya si Mikey, nala niya Juan Miguel Mikey Arroyo, 55 years old, actor kag politician. Nangin kuan ini sa congressman sa 2nd District sa Pampanga from 2019 to 2022. Bago lang siya ginpaidalom sa surgery, ginoperahan man March 18, bangod sang stage 1 thyroid cancer. May cancer man siya. Tapos, pag ini matapos ang agoniya ni Gloria Ma'am Bikbik, Sir Francisco Mampula, amo nang realization tabla nga either manggaranon ka or ordinaryo ka, you face battles. May mga problema gid Sir Danny Agpalo, Sir Rolly Buni. Sakto na may fertilizer scam pa to kay Jokjok Bulante bla, no? Nga si Jokjok Bulante taga Kapis. Si Pawi Tantoko. Si Pawi Tantoko bana sang hinablos man ni Gloria nga si Dina. Sining karon lang napatay man. Very close ining si Gloria sa napatay nga si Pawi Tantoko kay ining mag-asawa si Dina kag si Pawi malawi ka nag-star sa balay ni Gloria kag ni Mike Arroyo. So muna bala Ma'am Lovie pero tisondiya nga tanan kita may mga batalya. Lain-lain lang nga shapes and sizes. May dako, may gamay. So hindi ta pag-i-compare nga daw ano ni man ginsikway na kuya sang Dios, ginsikway na kuya sang langit nga daw ako na lang talan nga kalbaryo. Ang garanon subong or imol or ordinaryo or regular lang ang pangabuhi. May mga batalya. Ang pamangkot subong, sa batalya ta dapat upod ta si Jesus. Sir Francisco Mampula, Sir Rolly Bandianon Bunyi, Sir George Sucampo, si Sir Jofel Vergara, bata niya pila-pila ni Sir Kabulan, 2 bulan, ara subong sa ospital sa Western Visayas Medical Center sa Mandurriao. Nagasuffer sa pneumonia, kag iba't pagid nga mga neonatal infection. No, may ma-infection. Si Syra Jane Espanyola, bata ni Sir Jonel Espanyola, nagamasakit man. So subong aga maklaim kita ya sang healing ni Jesus. Hindi ta pag-i-limit ang iyagahom because our God is a God of healing and restoration. Buligan siya sang Dios sa iyang masakit, ayuhon niya siya sa iyang ginabatsag. The Lord sustains him on his sick bed. In his illness, you restore him to full health. Psalm 41 verse 3. Salmo 41:3. Gamasakit kasubong, i-claim ining pulo ni Jesus. Jeremiah 33:6. Kung ako sa imo, ilista mo ni para at least may guide ka kag magbukag ka sa Bible mo from time to time. Pero mag-aabot ang tion nga ayuhon ko ini nga syudad kag ang mga pumuluyo sini. Dayon, magakabuhi sila nga mauswagon kag malinong. Behold, I will bring to it health and healing, and I will heal them and reveal to them abundance of prosperity and security. Jeremiah 33:6. Sa Isaiah 53:5, sa lagob ni Jesus nag-ayo na kita. Exodus 23:25. Naplastar ko ni sa inyong sadsara na nga ang Dios taya maghambal nga ayuhon kita. Depende sa aton pagtuo. Kag isikway ta ang mga Diyos, ang mga imahin. Amo na yung una gidyang nga condition sang Dios mo. So kung may ara ka pa sinoptanan da, alin sa mga timol-timol mos kamot mo, hasta sa dingding, kag kung ano man nga klase ka mga ginapaka-Diyos mo, magluwa sa Diyos. Isa na no kapagapugait da, ma-request ka for prayer, okay man ina. No? Pero mas mayugid nga, isikway mo na. Kaya bal ni Jesus, I am a jealous God. Ako lang simbahan nyo. Di, why kita nagapakamalaot, pero dito sa Myanmar, dito sa Thailand, may mga lady boy dito. Ang lalaki dito nangin babae kag nagbutang man sang boobs. Sang dito kita sa Thailand, to God be the glory, no? Hambal dito sa mga guide niya, halong kamo na kay abi nyo gwapa-gwapa gali kay lady boy. Ang marijuana dito legal. May mga cuisine, may mga menu dito sa pagkaon sa Thailand nga lakot nila marijuana. Amo na, may mga ginasimba sila nga makon ano da. So klarohon ko niya, I have to be frank sa inyo. Tikon gusto mo nga pangamuyuan, Sir Jofel Vergara, si Mubata, I know nga you are in dire need kag desperate ka subong. I-share ko sa inyo mabakated anong imo nga sadsaran dira. I-kuan ko ni share sa inyo. Santiago or Book of James, chapter 5, verses 13, 14, and 15.
Verse 13 naghahambal, is anyone among you in trouble? Let them pray. Is anyone happy? Let them sing songs of praise. May ara bala sa inyo nga nagantos, dapat magpangamuyo siya. May ara bala sa inyo nga malipayon, magkanta siya sang mga pagdayaw. Sa verse 14 sang James 5, may ara bala sa inyo nga nagamasakit. Tima ba ka? Yes. Si Kent Vergara gamasakit, si Syra Jane Espanyola, ibandra sa inyo gamasakit, may cancer na diagnose mo cancer, aneurysm, thyroid, kung ano man da. May ara bala sa inyo nga nagamasakit, magtawag siya sa mga manugdumala sa iglesia para pangamuyuan siya, kagbanyusan sang lana, sang ngalan, sang Diyos. Is anyone among you ill? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. Ang pangamuyo nga may pagtuo, amo ang mag-aayo sa nagamasakit. Dapat nga may pagtuo kagid Sir Jofel Vergara sa pagpray naton dugay-dugay. Pabangunon siya sang Dios kag patawaron sa iya mga sala kung nakasala siya. And the prayer offered in faith will make the sick person well. Ang imo ya pagtuo, the Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. So pamatian ta sa buong aga minsay na mag-inspire sa aton. When you're in these holding seasons, you feel restricted. The key is to keep being your best where you are. It's not up to you to bring yourself out, force doors to open. That's going to cause you to get frustrated. At the right time, God will make it happen. He'll bring the right people. He'll open the doors. In the meantime, stay faithful where you are. Maybe it's doing a small thing when you know you have so much more in you. Working in a position where you're way overqualified, but the doors haven't opened. You don't know what God is up to. Pass the test where you are. Uyo man ko, daw ka lawig ng isang problema. Nga daw ay gidaw. Habas ang Ginoo, relax. Hulat-hulat ka, kay may tiyempo gid ang banya. There's a time in the season. In the right time, I will make it happen. Isaiah 60 verse 22. Ikaw nagakinahanglan sang healing, nagakinahanglan sang pag-ayo physical, psychological, emotional, ano man imo sitwasyon subong, luhod as ang kamot. Let us pause and let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Salamat Lord sa regalo sang kabuhi and salamat sang kaluwasan nga amon gilamang maangkon sa imo. You are the only way, the truth and the life. No one comes to you except pagi sa imo Lord. No one comes to the Father except through you. John 14:6. Salamat gid sa anggang ini nga buhi si Sir Danilo Bayuran, si Sir Moreno, si Ma'am Robiro Sabailosis nag-ayo na. Salamat sa imo pag-take care kay Sir Frank Constantinopla, sa pag-take care mo kay Sir Alex Sasabo, Sir George Sucampo, kay Sir Ligore Tabausares, kay Ma'am Connie Tabausares sa San Miguel Hordan Guimaras, Ma'am Ningning Ilumba, sa pag-take care mo kay Mami Asun Pineda sa Singapore, kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Bete Soloso, kay Sir Bebot, kay Love, kay Twinkle, kay Tyler, kay Sisi, kay Nini Jana dito sa UK. Salamat gid Lord sang kabuhi and thank you for your faithfulness sa kabuhi Lord ni Jesly Leia Abraham Pingason nga maga-birthday sa April 5. Salamat gid sa agang ini and thank you Lord nga may paglaom kami sa imo. Thank you for reminding us nga may mga waiting season sa kabuhi namon, may mga petition kami, and thank you for reminding us to be patient and to wait sa imo Lord kaya imo plano para sa amon matahom. Ikaw dala nga nagamasakit wala pa sang relasyon sa kay Jesus. May gamasakit ka nga pasyente ara kasubong sa ospital like Sir Jofel Vergara. Sir Jofel, batunon mo anay si Jesus ha. And i-take mo man sa bata mo na kag sa kutob sa nagamasakit subong batunan nyo anay si Jesus. And ma-pray kita. Imit lang ini pangamuyo kabigang imo, Lord. Ginabaton ko ikaw bilang akon Dios kag manuluwa sa akon kabuhi, patawara ako sa akon mga sala. Masala sa akon mga matigulangan nga nag-upok sa akon Lord ang mga konsekwensya sang sala. Gina-forsake ko ang mga imahin, ang mga tao-tao, ang mga Diyos-Diyos. Sugod subong Lord, ikaw akon nga simbahon. Patawara ako sa akon mga sala, ugasi ako sa imabalaan nga dugo, create me a clean heart, renew a right spirit in me, heal my hurts, my past, my regrets, hatag ako ng self-control.
In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations. Ikaw nga nag-surrender sa iya, congratulations. Right now, Sir Jofel Vergara, palag-message diri sir ha. Ginbaton mo na si Jesus, no? I-release ko ang healing for your son, kay Kenneth Vergara. Kag sa tanan gid ka nagapamati subong ara sa ospital, desperate ka na sa sick bed. Wherever you are, depressed ka, worried ka, hindi ka maghikog. Sala maghikog, mabulahog gagid sa impyerno. Iyan na isang panulay. Right now, Lord, in Jesus' name, I declare complete healing kay Kenneth Vergara. Ining bata ini, Lord, angel ini. I declare healing in Jesus' name from head to foot. I declare restoration of everything, Lord, that every cell, every organ, every fiber in his being as well. Kenneth Vergara, in Jesus' name, be healed. And be healed man sa kay Ma'am Ruby Bailosis. Salamat kid. Kay Sir Larry Boris and the rest nga masakit subong. Sir Jofel Vergara, sir, pangita ka dira sang oil, BB oil, basta kwan lalana, oil. Banyosan mo ang imong nga bata, halin sa ulo asas tiil. Sundon pa iniyang ginahambal diri, no? Sadsara ni white tadi nagapatarasak lang. Ang aton diriya, abal niya, is anyone among you ill? Let them call the elders of the church to pray for them and anoint them with oil in the name of the Lord. May ara bala sa inyo nga nagkamasakit? Magtawag siya sa mga manugdumala sa iglesia para pangamuyuan siya. Kag banyosan sang lana sa ngalan sang Dios. So subong aga sa ngalan sang Dios, I declare complete healing kay Kenneth Vergara. And I know, Lord, hindi mo kami pagpasalawon sa tanan sa mga nagamasakit. I declare healing. Safety sa magabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Safety ni Sir George Sucampo, Sir Danny Agpalo, Ma'am Christine Buhat Cardose, Sir Pablo Igoslara, kay Ma'am Leia, sa Lancaster, California, USA. Lord, healing and I declare healing kay Syra Jane Española. Fever, get out of that body. Thank you for this day, Lord. We worship you. Lord, ipahila kami na sa disgrasya. Linog, sunog, balatian, disgrasya, mga padiwas ng panulay. And thank you for peace. We pray for unity sa kada panimalay. In Jesus' name, Amen. You more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. Lord, I declare complete healing man kay Bonbon Branya, kay Cha Buenavides sa Sohoton, sa Salihid, Barotac, Nuevo, Iloilo. Dried bones live in Jesus' name. Ginahatagan niya sang kusog ang mga maluya kag ang mga ginakapoy. Are you tired? Kapoy ka na kag surrender ka na, discouraged sa kabuhi? He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Isaiah 40 verse 29. Jesus called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness. Gintawag ni Jesus ang iya 12 kasumulunod, kaginhatagan niya sila sing gahom. Amo na nga may gahom kita magtabog sang masakit, Ma'am Ruby Rosa Bailosis. Sa pagtabog sa malaot nga mga espiritu, ginatagan man niya sila sing gahom sang pag-ayos sang tanan nga klase sang balatian. Tanan nga klase sang balatian. Matthew 10 verse 1. Mamilus Priagula, may banyose sang oil imo nga tuhod. Tungtong mo na right now in Jesus' name. I declare healing for Mami Luz Priagula. I declare complete healing in Jesus' name. Compares to this place where I can see you face. Mightier than the thunder of the great waters, mightier than the breakers of the sea. The Lord on high is mighty. Pero mas gamhanan ka, Ginoo, nga ara sa langit, sang sa di naguob sang dagat. Mas gamhanan ka sang sa mga balod sini. Psalm 93 verse 4. This is the word of God. Your anointing, come in your power.
God, I declare blessings kay Jessie Leia Abraham Rigason sa birthday niya sa April 5. Kay Sir Jimmy Pagado Gardose sa Agdahon, Pasig City sa Bungadlaw. Kay Sir Rolly Bandianon Bunyi. I declare fullness of life, favor from all directions, north, south, east, and the west. Glory Tabao Sares, Ilumba family, Iriman family, Calvo and the Supi families sa Maribuyong, Dueñas, Iloilo. Ma'am Anali Bahade, Mami Asun Pineda, Sir Eric Gose, Mama Rosa Baez, Tita Ambing Baez Kabasak, Pamilya Verdejo, Fernandez, Kalungsod, Alayon, Baez. I worship you in spirit and in truth. Nani Benliro Batsaida, Ma'am Anik Berte, Sir Bebot Bunyi Baez. My life in your God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. Si Jesus dayawon ta ha, hindi ako. Si Jesus gid, si Jesus. I may sound corny, badoy OA for you for some, but nyo na nagalamho, nagakadlaw. I don't care. So what? It's all about Jesus. Rod Saban Mamon, ang oras, 5:30 sa aga. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Why kita labot, Mama Maricel, mambal nga, ay ho, nano day atay Ted, may mahambal nga ba nyo sansang oil. Itong ang kamot sa ulo. Salmo 139:3, put your hand sa ulo because that's a hand of blessing. Ay ho, nano daya tay Ted, si Nono nyo Ted, Tita Nilda Laison, Manong Dan Calvo, Ma'am Silen, Sir Alan, nano daya tanang sagat ka pro pangamuyo. Korne, oo yang sa oras. Ang amuyuan ta Pilipinas, nga way sang bigwan, ang Iloilo wala sang bigwan, way linog, way disgrasya, hindi ka mo koyons na. 5:31 na sa aga, si Mayor Treñas kinatag nga wala sang pinilian ang Iloilo City Government sa paghatag sang permit sa mga nag-arali. Kay dira sa Veterans Village, kinapahayag nga way ginatagan permit sang kapitan. Ano man inyo kapitan, dapat nga apolitical bla ka mo. Dapat sa Veterans Village. Oh yeah. Ako natutingog. What happened? Check tabi report K5 Gen. Balita inadulong sang Mighty C. K5 News FM. Hampion Report. Amen. Thank you Lord for my complete healing. May message ka di paliog liwat mi ha. Sa ibo bala number mi. I-message ko liwat mi kaya akon nga cellphone mi na balda. Basi ko nagakontak kabla sa akon bala mi kagway bala way ko ga reply. Kaya akon cellphone mi na Bal David. Jofel Vergara, good morning. Thanks so much sa prayer sa akon bata. Sir Jofel Vergara, sir, hasta kita sa foro, alas 9 mo. Subong aga, update ka din sir, hasta buwas, update ka mo diri ha, para at least may praise report naman kita. Ay, kung ara na gani incomplete healing, pareho kay Ma'am Ruby Lida Bailosis, i-share man naton. Report K5 Gen, go! Kay K5 Ted, wala sang pinilian ang polisiya sang city government nga magahatag sang permit sa tanan nga political party sa ila pagrally basta wala sang problema sa schedule kag nagasnod sa pagsulundan sang Commission on Elections kon COMELEC. Ini ang nangin statement kay K5 Ted ni Mayor Jerry Petreñas kasnod sang issue sa rally sang Team Sunong Gugma nga ginaligara ginpatyan sang kuryente ginpahayag nga may pangsabotahe sa kahiwatana. Dugang pa sang alkalde kay K5 Ted, wala sang nakitaan nga rason i-deny ang permit para sa isa ka political gathering. Ginaabiso man kay K5 Ted sang alkalde ang mga political party nga mag-secure sang permit sang mas temprano ugod malikawan ang anuman nga mga issue. Base pa kay Treñas sa K5 Ted nga nagapabili ng ila paghatag sang importansya sa patas kag tampad nga eleksyon diri sa may Iloilo City. Kagini nga balita ang ginadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagini kay K5 Ray Espeja, umalay nga palang agid ang taga-Banwa sang Pototan. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Dari naman kita sa istorya sang Derby.
Kahapon, may 40 anyos nga lalaki, may asawa kag may bata, taga Concepcion, Iloilo. Gindakop sang CIDG, Criminal Investigation and Detection Group agents sa Plaza Sangsara, Iloilo. Kay nagreklamo ang babayi nga iyang kahagugma. Mayara sila sang tago nga illicit love affair. Illicit love affair, Sir Anuel Prudente, Ma'am Norma Dana Baldoque, Sir Willie Gonce, Sir Bebot Soloso. 5 doon katuig. Ya laki may asawa, kag may bata, isa kabilog. Ya babayi may bana, kag 2 ka bata, tagaharo, Iloilo City. Di buhay doon nandang nga gintago ya relasyon. Kag of course, kon may relasyon, of course may contact Physical contact, may mo bladang waay. May sexual relationship, Pastor Bobby, Ma'am Ninita Barrientos del Prado, Sir Fred Pascala, Sir Jean Ray Siman. Karon ang babae, guro nakatulopangod nga daw hindi gidosto ang adultery na mo. Gusto niya na magpakigbulag. Karon ang lalaki may ginauyatan nga ebidensya. Aba niya may video bala ko di sang aton nga paghiropay. Gusto mo i-post ko ini? Pasang lang babae, hindi. Di niya kung hindi mo gusto, pakitanay kita sa isa ka mabugnaw nga lugar, masyapol kita, kagtauan mo ako kwarta. Gin-blackmail niya, blackmail niya may ebidensa ko di. Kapila-bila kita ka beses ka nag-derby. Di ka nakita ng Ma'am Bete Soloso, Sir Benja Astoria, Sir Bebot Soloso, nag-derby. Nag-derby sanda. Iway kamaan niya babae, basi kung man naman yan. Kagina video, ano ka, artista? Ano ka, Kamasutra? Ano ka, Boldstar nga? Dakop inisa sa paglapas sa Republic Act 995, video voyeurism. Dakop ining lalaki nga 40 years old. Yang babae puti kag medyo bataon na. Banyang kita sa isa ka lugar, ma-derby kita. Yang derby nila naon sami kay gindakop sa sang CIDG. Kung may sawa ka na gani or may bana, hindi ka na magpakote or mangkote. Ang banggirahan kay iban, sagan mo kakote. Las 5:37 na sa aga sa Pilipinas. Check the latest market report with the K5 Ramram. K5 Jason sa patrol. K5 Balantay Mercado Update. K5 Jason. Good morning. Ano yung ginbakal mo para kay Ma'am Bikbek? Mga panakot kita isa. Bira! Bombay na. Ano nang signal mo, day? Ang signal mo? Ano signal mo daw naga-derby? Liwat be? Oh, bira. Ang signal daw. Ay, kaya signal mo naga-derby. Daw naga-derby, signal mo naga-derby. Abe. Oh, sige don. Why good. Pigaw yung signal. Balikan ta ka after na lang K5, kumustahan na? Parang basi kon gapabago na ng imong cellphone. Ang bek bakli anay bago. Madala na hilin sa Singapore. Las 5:38 na sa aga. Balikan ta lang ka K5 Jason. Hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3
suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig magpaniwang kay notong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras 5:41 sa kagahon. Oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. K5, kumustahan na, Rojas? K5, tuna. Dire na kita sa tuna warships. Are na kita, matabi na kita mga K5 sa Antique. Sa Ruwas. Nakamute. Naka-D3 Bio na ni, naka-DTX 500 kag naka-Mighty C na aton sining mga partner. I-check na nga aton sining mga koneksyon naon tang Bacolod, ang mga mabuot, magwapo kag ang mga hubin. Daddy Babes, Robert, good morning! Mayong aga, salamat gid Sir Jolets kay man kabalo ka matutol gid man na. Pag sugid mo plus yung tsakto ay gid pa problema na. Thank you. Mayong aga, naka-Klinika Spore Biotics na daw highway lang ang ang pagsulot mo sa CR, hindi ka madugayan. Huwag ka naga-primira. Kwarta marcha lang sa Klinika Spore Biotics. Dala extend. Kampiyon. Gadal high. Sige, thank you so much sa Bacolod. I-check tang Iloilo, Sir Ted. Ted, good morning. Na sop-sop ko na 3 ka D3 Bio antes ko magprograma. Gin sop-sop ko gidya mo. Obos yang duga ya mo. Good morning, Sir Jolets. Thank you so much. Sir Ted, good morning sa mga taga Iloilo. Grabe, pasupsupon mga taga Iloilo. Pero ang Bacolod, hindi kita pagpaperde. Guro sa supsupanay lang. Sige. Check tagan tike, Sir Michael. Kumusta ka na, Sir? Antike. Kalibok lang ko, sir. Kalibok. Good morning. Champion ang signal ta ba basa-basa diri ho kay nag-ulan kay na pero naka DTX Coffee Mix kita para sa malamig nga panahon kag the same time naka D3 Bio man. Pareho kay Daddy Babes sila nakita ko nag-chat siya sa kita ko sa Facebook. Grabe gid mag-cute sir si Daddy Babes. Balik sa imo Sir Juliet. Thank you so much, Sir Michael, dahil sa Kalibo, sa Klein. Antike, ari na gid. Ang kumpare ko nga gwapo. Wala na sa may gwapo pa nga iban pasensya gid, Sir Ted, Pare Melmar, good morning! Good lagi man kung sop-sop pag-istoryando nagasala-sala, no? Good morning, Sir. Good morning, Western Visayas. Nakahigop man kami dyan. Kang may net nga DTX Coffee Mix. Kampiyon ang signal, Rojas. Loud and clear, signal sa Tagsaka Station, Bacolod, Antique, Kalibo, kag Iloilo. Kompleto ng barkada, unahon tayong Bacolod, mga balita, Sir Robert and Sir Babes.
Dere sa amon sa siyudad sa Bacolod, by the way, ginapasalamatan takid ng suporta sa mga taga-barangay Granada kahapon sa kikibing nga ginpatigayon naton. Senior Citizen Edition kahapon to upo na nga to sini nga mga news personnels, news teams, mga kaki-5, kagaya si Robert at tumanto kahapon loyag matani sa magkanta, pero okay lang siya. Ang pila ka mga bagay nga dapat atong lulambalan ini may angot sa pila ka mga sitwasyon nga nagatabo diri sa syudad sa Bacolod nga nangin matawhay sang patigayon ang selebrasyon sang Panaad Festival diri sa Negros Occidental. Siling sang Nokpo nya wala gid problema kag wala kita sa may naka-record nga krimen sa 29th Panaad sa Negros Festival 2025. No, so nadumduman nga celebrar ang Panaad sa Negros adtong Marso 24, top 30 mga kaki-5. So nagapakita ang selebrasyon sa paghiliosa sang nagkalain-lain nga mga local government units sang Negros Occidental. So pitogid ka adlaw nga selebrasyon. Nagabantay naman ang 1,063 ka mga otoridad para sa kahilwayan sa mga tumalambong mga kakibab. So madamo gyud salamat sa atong sining mga PNP personnels. Ginabulobanta nga nagdangat sa sititay 3,462 ang nagtambong sa Panaad sa Negros. Sa ibang pagid nga balita, Kaki 5 Western Visayas, inita lang ni paghingadlan kay gapangabay man ang pamilya. Ang sunrise isa ka nagapakita nga maayong pag-asa kung buwas damlag, pero kahapon may isa ka babayi nga naga-jogging nagpa-picture dungan sang sunrise suno sa driver masilaw, nadalasa niya ang babayi na bungguan patay. So amo na ang balita di kahapon nga tindi gusto nga hingadlan sang pamilya, pero masubo ining natabo kahapon nga adlaw Kaki 5 Western Visayas. Ulo exercise ka man jogging lang galing kay na buyo siya sang pa-picture como kay silaw ang kuan kay nagpa-picture sa higad sang kasada siguro nakaisol pagid. Ang salakyan man ang driver mismo amo man tulog sang naga-exercise, bungguan ang naga-exercise, patay gid. Pang Jolets. Damo salamat Bacolod sa mga balita da kulbaan gili no kung gadjulo jogging kag magasolo selfie dapat siguraduhon nga wala sang salakyan. Ang Iloilo i-check naton Sir Ted. My birthday boy diri second year college student sa NISO Northern Iloilo State University. Ngalan niya si John Kyle Fuentes Silverio. John Kyle Fuentes Silverio, 22 years old, taga Barangay Lantangan, Carles, Iloilo. Nag-celebrate ng birthday niya upod sa mga barkada niya sa Batad. Nagabihan pa uli sa ilang lugar na disgrasya, bangod nga hubog, na disgrasya sa Purok, Tinapok, Barangay Panigaan, Balasan, Iloilo, nasa puwan, patay. Diri sa Ahoy, Iloilo, viral subong ang video sa isa ka maestro sa high school nga nagagamit sang droga. Suno sa Ahoy Police Station, user ining maestro, gatudlo sa subject nga English kag mape, kag hindi man siyang puser. Ginatudlo nga may utod pa nga pulis sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Kahapon, ang tago nga illicit love affair sang 40 anyos nga lalaki nga pamilyado, may asawa kag may isa ka bata, kag sang babayi nga pamilyado man kasado, may 2 ka bata. Ang lalaki taga Concepcion, Iloilo, ang babayi nagapugate. Taga Haro, syudad sang Iloilo, gusto na sang babayi nga makigbulag sa lalaki. O galing lang kay gina-blackmail siya. Hamba sa lalaki, makigbulag ka sa akon, may video skandal baya kita. Kung gusto mo, kita na kita sa isa ka motel, tapos tawan mo ko kwarta, tapos ta shuffle. Kay permi sila nga naga-derby. 7-cock derby, 5 na katuig nigiling ilang nga derby, Sir Jolets. Gusto na sang babayi nga makigbulag. Pero ang basang lalaki, ma-derby kita anay. Kinakop siya sang CIDG. Maning balita sa Iloilo, balik sa Rojas. Sabi nga, shuffle ilaba. Forbidden love.
Sige, lantaon tang aklan may akaangay man sinada, Sir Michael. O kung may iban ka nga balita. Wala gila sang balita mo na karon na Sir Juliet, pero mangita ta sang gisyapol. Mga balita din sa kalima kabilog nga probinsya sang Aklan, nadumduman yung report yung kahapon nga mag-utod na nagbunanay ang ginhanot niya sang takop sang kaldero ang suspect nga manghod niya. Ang biktima kag ang suspect mag-utod, no? So hindi na magpasakas ang kaso ang pamilya kasi siyempre mag-utod man lang sila, no? Ang biktima dire may si Celso Tesoro sang barangay Kalangkang sa Banwa sang Makato kag ang suspect utod niya si Sergio Tesoro kahapon mga pasada alas 8 according sa report. Nagkadto sila sa police station kag naghambal kag nagpasaka nga hindi na sila mag-file sang kaso kasi mag-utod man. Pero ang biktima subong sang pagbuno nga may nagwa gid ang tinais ni ara subong gyapon sa ICU K5 Eastern Visayas. Kag uso man ang kawatay sang manok diri sa amon sa Aklan. Sa naligan nga adlaw dito sa Banwa sang Madalag kahapon man ara sa Makato gyapon na anom ka mga inugbulang nga mga manok amo ni Sir Juliet ang maayo magsyapol ni mga inugbulang ni. So ginkawat no anom gid kabilog nga mga manok ongoing subong investigation sang pulis kung sino gid ang responsable sa nasambitan nga pangawat mga ka-K5. Kag sa katapusan yung mga balita, ginaduso subong sa sangguniang bayan sa Banwa sang Kalibo nga ang mga original o mga native nga mga ate o mga aita paintrahon sa selebrasyon sa Ati-Atihan Festival. Iapid mag-join sila sa parada bala, sa pagsadsad. Ang katuyuan sining para makadugang pagid sang tourist attraction diri man sa Banwa sang Kalibo kag mapreserba ang ila tradisyon mga K5 kay isa sa mga whereases ang nasambitan nga resolution nga ginadusubong para nga maghatag ini sang maipromote pagid ang ila cultural heritage kag ang maipabugal pagid ang ilang cultural tradisyon sa tunga sang makabago nga panahon. No? Hindi bala madula ang tradisyon sa mga original nga mga ating ipa-join subong, kaya ipa-join sila sa Ati-Atihan Festival K5 Eastern Visayas. Sama na mga balik na sa Sir Juliet. Balik. Thank you so much, Sir Michael. Ma-join ako Busy ko yan. Antike, Sir Milmar, pare, nabalita mo na? Bagay nga panguna ka balita dyan sa probinsya na dakpan rin kang NBI, no? National Bureau of Investigation ng TIKE, ang diyang lalaki nga 3 katuig man ng blackmail kay 5 Western Visayas sa isa ra ka babaye redyas Banwa kang San Jose. No, sa panaysayon kang diyang babaye sa NBI kay ti kuno ang diyang lalaki may ginakaptan nga hublas nga video kang diyang babaye. Para kuno nga hindi na pag-iparapta sa internet, hindi na pag-i-post sa baylo, magpakighilawas ang diyang babaye ka na. 3 katuig na nga ginakonsumo ang diyang babaye hasta nga magbusong. Tikang kadya lang tinalikdan nga 24 ho, man, no? Tapos ang maliligayang araw ni Mr. Dakop kang National Bureau of Investigation kag magapangatubang kang nagakaigo nga kaso. Samtang sa dugang naton nga balita redyas probinsya sa Banwa kang Bugasong, no, may isara ka chief tanod K5 Western Visayas nagaduty hubog. Nakapanumbag kag nakatiro patay ang biktima nga gintiro na K5 Western Visayas. Ang dang biktima raad nga 32 anyos mangihi raad kay halin sa namatsan. Imaw ka ng abyan at ura bala tinapungol kuno kang barangay chief tanod nga dyan nga ura man-manan kung anong rason naga tinapungol na sunos polis. Tapos pinasunda na pagkatiro ti patay gid ang dyan lalaki nga 32 anyos kay 5 Western Visayas kag at large ang dyan chief tanod kay imaw ang anang bugto. Sa dugang namon nga balita, rijarawat sa Banwa ka San Jose, bangod sa Bijoke nga magahod, no? May nagluntad nga linabanay. Kay tigin saway kang mga biktima ang diyang sospek kuro nga nakainom, gahod ang Bijokehan sa sulod balay nanda. May danay lamang sa balay, nagmurgot ang diyang sospek. Sinurong kag pinanghangkat inawang ang diyang mga biktima. Di pilason isara ka babaye pila sa ulo anang naagam kag ang imaw na nga lalaki pira sa alima nga outpatient ruman nagapabilin sa ospital ang babaye kag nagapaayad bangod na laban sa ulo. Mo mga balita namon sa Antique, balik karimo dyan pare sa Rojas.
Ngawang salamat para Milmar sa Antique. Mga balita diri sa sa syudad kag probinsya sa Capiz kagabi. Mabinungahon man kag masinandukot man diho ang selebrasyon sa kapistahan na 2025 nagsugod na kahapon ginsuguran sa misa no sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral kag may mga activity pa pagkaaga and then kagabi ang isa sa mga highlight man ang pag-perform ni Miss Yeng Constantino diri sa tubang sa provincial capital. Padamo man nilibo man ka mga individual na nagpadulong diri sa siyudad sang Rojas probinsya sa Capiz nga magselebrar upod nga magselebrar sang kapistahan na 2025. Ang kapulisan ginpasiguro man nila nga may maayogid kag ang nagakaigo nga seguridad sa magapadulong sa mga aktibidad sa siyudad sa Rojas. Ti ila sini matagad man sa nagakaigo nga seguridad ang tanan nga mga aktibidad sa selebrasyon sang kapistahan. Wala man sila sang namonitor nga pagpamahog sa mga individual kadungan sang selebrasyon sang kapistahan. Amo na diya ang balita sa amon K5 Western Visayas. Away na gid ta orason iko na pagbalik ang microphone sa inyo. Good morning kag madamo nga salamat. Thank you, K5 Western Visayas. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Good morning kay Pac Louie, Lagandaon Saldivar, kay Ma'am Carol Kayabyab Saldivar, kay Samantha kag Anding sa Santa Rosa, Laguna. Kaya Inday Nelia, Lagandaon Saldivar Inclan sa Santa Rosa, Laguna. Good morning. Inday Nelia, good morning. Kay Ma'am Joylyn Dignadice, kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso sa Dueñas Iloilo, kag kay Kapid, ay nga sidekick si Kapid Labiaga Panes, dayan sa Tipulo Dueñas, kay Ma'am Maria Cecilia Fujimoto Ismanel. Ma'am Cecilia Ismanel sa Japan, Sir Gino Sumagaysay. Amuda kay natagaan doon, balik-balik, kundi Merisimo, ba ni Sir Gino. Hindi lang kita mag-curse. Babay, ilan da mga lesson ini nga ma-apply man naton sa aton mismo kaugalingon. Sir Rovel Buenvenida sa Ibisan Capiz, good morning. Kay Ma'am Ronali Catalan Aligroso, kay Ma'am Annalisa Salvadico Silorio, kay Ma'am Jane Demit, Ma'am Marie Thalia Metzelina, maulanon subong didto sa Bingawan. Kay Nonito Sombong, Buboy Baryon Amigleo, ang malaot hindi mabuhin, pero ang matarong nagakabuhi. Ang malaot hindi mabuhi, pero ang matarong nagakabuhi kag matutom sila sa Dios. Thank you, Ma'am Bingbing. Habakuk 2 verse 4, Deuteronomy 22:22. Kung may tao nga madakpan nga nagpagigilawa sa isa ka babae nga may bana, sila nga duwa pagapatson sa sining nga paagi, makuha ini nga kalautan. K5 Bantay Mercado Update. K5 Jason, go ahead, sir. Good morning. Yes, Bira, okay. Okay. Yeah, Mumbai na tan 19 kilo. White onion na to 20 kilo. Ahos na to 15 kilo. Kamatis na to 17 kilo. Iyan na to 180. Bell pepper 80, tumbal malamba 180, labuyo 300, broccoli na itong 50 kilo, cauliflower 50, carrots 40, sayote na ito 16 kilo, cabbage 120, patatas 120, pag-ibig 60, batuan 18 kilo, kalabasa 30 kilo, patuan natin 80, kalabasa natin 30 kilo, then pagka 70, sigurista ko man 80. Boron mo signal ako, ma-fold? Hindi ko maintindihan, boron bla boron? Boron yan. Oo. Sige, be. Ipahinaya lang palihog ang monitor mo sa patrol, palihog. Sige, be. Okay, good, bye. Ha? Sige na. Okay na daw magwanta pa man magwanta. Be. Kita na kang 400. Lipas na to rin ay. Sige na lang. 50. Pero man lipas na to rin ay. Dali marbot dito. 70. Hindi na to 60.
kamuti na itong 20 kilo. Kung naman na ang mga latest impression na itong ticket. Sige, salamat, Kid. Sige, kira din yung market report ng dalawang satod ng DTX ko na nakasigan na nakadito siya pa. Kapag sa patrol si K5, yung badaya ka ng si K5, yung dalaman. So sa company balita, servisyo ko di ko kagalingawan sa iyo. K5, News FM. Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Dapat may pasensya kita sa signal. Las 5:59 na, tumara ka mo D3 Bayo kag may TC ha. Prince Itoriaga, kay Gerald Bolgosta Nangonan, LNJ Store, kay Pac Luis Aldivar, Roden Cardinal, digid ni Mabangbang kay malabo gid signal. Sakto na, medyo buron gid ang signal. Salamat, o Jesus sa pag-ibig mo. Pagpamati sa DTX 500 Morning Newscast, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you. Be very gracious to you. The Lord turns His face towards you and give you peace. Nothing is missing. Nothing is broken. You are the head and not the tail. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo number 1 K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Canon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit
gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago sa tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ang oras, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, D3 Bio, kag Mighty C.
saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Miyerkules, Abril 2, 2025. Manayanayang panahon sa siyudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Live mabatian kita sa 88.7 K5 News FM Iloilo, 88.3 K5 News FM Pasig, K5 News FM Sara, K3 FM station sa Kalinog kag Miagao. Makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube worldwide. Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang Klinika D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw malipaton, magtumar sang D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo? Mag D3 Bio. Story of the day. Story of the day. Unang nga batch ang Philippine Rescue Team nakaabot na sa Myanmar sa pagbulig sa mga biktima sang linog. Balitang lokal. Lalaki nga nangilkil sa kahagugma sa Sara, arestado. Balitang lokal. Congresswoman Julien Jamjam Baronda handa nga ipakita sa publiko ang iyang kamanggaran. Balitang regional. Sa Bacolod City, babae nga nag-jogging, nabungguan sang salakyan, patay. DTX 500 Morning Newscast. Durugista sa Dumaguete City na dapan. Balitang National. Mga miyembro sang gabinete ni Presidente Marcos Jr. hindi na magtambong sa hearing sa Senado angon sa pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Duterte. Balitang National. Armed Forces of the Philippines alerto sa posible pagsalakay sang China sa Taiwan. Balitang International. Petronas gas pipeline sa Malaysia na sunog. Balitang negosyo. Utang sang Pilipinas naghabok. Balitang sports. Olympian EJ Obiena may bagong gold medal sa pole vault event sa Taiwan. Balitang entertainment. Magkagugma nga Mikey Quintos kag Paul Salas bulagay na. Balitang Extra Special. Lolo nga masobra na 90 anyos, aktibo gihapon sa pagdalagan sa marathon. Lasa 6:13 na sa aga sa mga constipated. Tumarka na Klinika Spore Biotics Hapit sa Klinika Outlets, Pasi, Kalinog, Miagao, Kagharo, Iloilo City Branch kay may free consultation. Blessed morning, Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes. Very good kapangapin na sila ni Sir Ali Caballes sang DTX Coffee Mix. Ma'am Marie Talia Metzelina, Ma'am Rose Libuna Lusanyes. First Restaurant sa Main Avenue sa Altachera Village Saro, kay Sir Rene Boy Virrola, kay Sir Toto Tabausares,
Ligorita Bausares, sa San Miguel Jordan Guimaras, Ma'am Josephine Florendo Diaz, kay Ma'am Nancy Francia Parcon, and punong barangay Wenceslao Sir Totong Parcon sa Minanga, Dueñas, Iloilo. Pangapena ka mo, DTX Coffee Mix. Top story of the day. Top story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang Mighty Sea D3 Bio kag DTX 500. Nag-abot na sa Myanmar ang unang batch sang Philippine Interagency Humanitarian Contingent agud magbulig sa mga nalitan sang mabaskog nga linog sa among nga pungsod. Unang nagbiya kahapon sang kagahon sa Jesus Villamor Air Base sa Pasay City. Ang una batch sang Philippine contingent nga ginabugusan sang 58 ka personnel para sa duha ka semana nga deployment sa Myanmar. Ang nabili nga 33 ka members ang natalan nga magabiyahe buwas nga adlaw sakay sa C-130 aircraft. Kalakip sa ginpadala nga contingent sa Pilipinas ang Urban Search and Rescue Teams gikan sa Philippine Army, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, Metro Manila Development Authority, DNR kag private sector. Sa uling information, naglapaw na sa 2,000 ka mga tawo ang napatay sa nag-igo nga mabaskog nga linog, samtang masobra sa 3,000 ang nalistang napilasan kag 270 ang missing. Sa din may 4 ka mga Filipino ang nagapabilin nga unaccounted. Lasais 15 sa aga, D3 Bio. May fatty liver ka, kidney stones, pagtumar sang D3 Bio. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, sa Sara, Iloilo, nagahilibion sa kalipay kag pagpasalamat ang 36 anyos nga babayi matapos madakpan sa entrapment operation sang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Iloilo Provincial Field Unit ang iya anay karelason nga nagapahog sa iya nga i-post ang iya nude photos kag scandal video sa social media kung hindi ini makikita sa iya kag maghatag sa kwarta nga 20,000 pesos. Ang suspect amo si John, 36 anyos, residente sang poblasyon Concepcion, Iloilo, kasado kag may isa ka bata. Samtang ang biktima naman amo si Angel, 36 years old, kasado kag may 2 ka bata, taga Haro, syudad sang Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Marlon Aison, Assistant Officer sang CIDG Iloilo Provincial Field Unit, nagdangop sa ila opisina ang biktima bangod hindi na ini makaagwanta sa ginahimo nga pagpamahok sang suspect. Sa diin ginpakita sang suspect ang mga sensitibo nga litrato sang biktima kag ginpahog nga i-post ini sa social media lakip na sa eskwelahan sa iya bata kun hindi ini maghatag sang kwarta kag makikita sa iya. Dugang pa ginpadalaan sang suspect ang biktima sang litrato sa iya kaugalingon nga may pilas kag ginapahog nga utason ng kabuhi kun magbulagay sila. Madumduman nga gindakop ang lalaki sa entrapment operation sa Barangay Apologista, Sara, Iloilo, alas 4 kahapon. Kaso nga paglapas sa Republic Act 99995 o kon Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 kag paglapas Article 286 Grave Coercion sang Revised Penal Code ang atubangon sang suspect. Sa 10:08 sa aga sa iban pa nga balita na lokal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio. Nagapahanumdom ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga dapat i-apply ay natudlo sa earthquake drills agod mapabiling nga safe o kon luwas sa katalagman sa tion sang linog. Suno kay Mr. Darwin Jomel Papa, Disaster Management Division Head sang Iloilo City Government, dapat yara sa may presence of mind ang kada isa agud madumduman ang mga himuon sa tion sang kalamidad. Dugang pa ni Papa, kung may pagtayog sang duta, dapat mangin kalmado kag i-practice ang drop, cover, and hold.
Pag-abot sa evacuation center, i-check kung may pilas o kung may upod nga injured. Kagilayon nga magtawag sang medical team. Sa tion nga may nahibaloan nga may na-trap, magpahibalo sa emergency responders kag hindi magmatomato balik sa lugar. Nahibaloan nga sa Myanmar, gintayog sang magnitude 7.7 nga linog sa diin masobra na sa 2,000 ang patay. Sa diin ang pagtayog na batsagan sa katupad nga pungsod sang Thailand. Nasa 6:19 sa aga, mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo nakahibalo na sang imuon sa tion sang linog tungod sa regular nga earthquake drills suno sa Iloilo Provincial Government. K5 Alex sa report. Nagapati ang Iloilo Provincial Disasters Reduction and Management Office o kung PDRRMO nga nakahibalo na ang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kung anong ila dapat nga himuon tion sang linog. Suno kay PDRRMO Head Cornelio Salinas, bastante ang ginahimo nga earthquake drills nga ginapasakupan sa mga pumuluyo gani nga confident man ang opisina nga handa na ang mga pumuluyo tion sang linog. Dugang pasang natungdan ang malahalon lang nga sa tion sang linog ginalauman nga dumduman sa mga ini ang ginatudlo sa tion sa mga drill kag ipasiguro nga hindi ang mga ini pagpangunahan sang kulba nga makatuga sang panic. Capacity building, nakumpleto na naton, di ba? Yes. With all the information, education, campaign materials, with all the earthquake drills quarterly, where kabay pang hindi matabo sa aton generation ang the big one sa Manila. Kaya balan mo ang the big one nga na may mga pairing, siya mo, may mga pairing DRRMs na siya mo. Pero sa Butang Tabi, Iloilo Province, pwede siya mag-pair sa kay Rizal or pwede siya mag-pair sa kay Cavite. Kung anong mamabulig comes the earthquake na big one, makahatag sa iya suporta, makapadala sa iya teams, rescue teams ang Iloilo Province that's pairing during disaster. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Las 6:21 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape, mananam. Naghanda nga magpasa si Iloilo City Congresswoman Julien Jamjam Linaugo Baronda sa iyang statement of assets, liabilities and net worth o konsalin agud sabto ng kaso nga ginpasaka sa iya ni Alay City Councilor Plaridel Nava tungod sa ginaligar unexplained wealth. Suno sa kongresista, nahibaloan sang tanan nga simple lang ang ila pamilya kag wala sang corruption. Halin sang una, impatag man ni Baronda kang mga alahas nga ginasuksok ang ginapangulam lamang sa iya sang mga designer kung may mga dalagkong event kaangay sang State of the Nation Address o konsona sang presidente. Ginpahayag ni Congresswoman Baronda nga politika ang rason nga ginaatake siya kag ang iya nga pamilya. Madumduman nga ginkasuhan si Baronda ni Nava bangod sa iya ginaligar unexplained wealth kag maggarbo nga lifestyle. Sa iban pang balita lokal, ang balita ginadulong sang Extend Food Supplement for Men. Ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Jerry Perez-Treñas ang launching sang Catch Up Immunization Program sang Iloilo City Health Office batok sa measles, rubella sa mga kabataan sa syudad. Umpisa subong Abril, pangbakunahan ang mga kabataan nga nagaedad siyam tubtob 59 kabulan, ilabi na sa mga barangay nga mayara sang suspected o confirmed cases sang measles, rubella o tipgas. Sa report sang City Health Office, may 25 ka suspected cases kag may isa ka confirmed case konsiliin sa distrito sang Mandurriao, nagatiner panggikan sa probinsya sang Iloilo ang bata. Sa kaangot nga balita lokal, target sang Iloilo City Health Office nga mabakunahan ang 8,044 ka mga kabataan nga nag-edad siyam tubtob 59 kabulan batok sa measles, rubella sa ginapatigayon nga Catch Up Immunization Program subong nga Abril. Sa report sang City Health Office, may 25 ka suspected cases ang measles kag isa ka confirmed case gikan sa distrito sang Mandurriao. Suno kay Dr. Jennifer Anseno, National Immunization Program Coordinator,
nga sa mga barangay may mga suspected o confirmed case, tanan nga kabataan ang makabaton sa bakuna. Dugang pa sarang man nga mapabukanahan ang mga kabataan nga nag-edad 12 tub 13 anyos kung may yara pa sang bastante nga bakuna. Las 6:24 sa aga, nagsungka sa 61st Infantry Battalion sang Philippine Army ang miyembro sang Communist Terrorist Group o CTG sa Camp Moticlaro sa Barangay Ictuba, Miagao, Iloilo kahapon. Ang rebelde amo si alias Dante, alias Boy Negro, alias Bong, 31 anyos ang edad, kag nangin miyembro sang Regional Centro de Gravidad, Madiaas Platoon, Kometeng Rion Panay o kon KRP. Sa information sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, nagsungka si Dante dala ang M16 Armalite Rifle, shotgun or short magazine kag 20 ka rounds sang 5.56mm ammunition. Suno kay Dante, malapit sa dinikada ang pagtener sini sa bukid. Sa diin 20 anyos pa lang ini, sang gin-recruit kag nangin katapo sang lokal nga milisang bayan. Nagsungka naman si Dante sa paghaylos ang yautod nga si Larry nga unang nagabalik sa sabak sang gobyerno. Las 6:25 sa aga, oras sulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Pinabanta 1 ka hektarya sang kahilamunan ang ginlamon sang kalayo sa sunog sa barangay Iga, Kaphang, San Joaquin, Iloilo kahapon. Sa information, may tawo nga nagpanutod kag nagpauli, gintapukan man ang gintutan. Ginalantaw nga mahimo wala na patay sa maayo ang gintutan kag may nagpisik nga baga. Imedya na sa hapon sa matap na sa mga bombero ang sunog sa kabukiran. Alas 6:26 aga, Interbarangay Basketball League sa San Enrique nagtapos sa pagtinapungulay. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, nagpatinup-anay sang inumol ang mga players sang Barangay Baraluan kag Barangay Dumiles sa ginpatigayon nga Basketball League sang SK Council sang Barangay Dakal dito sa Banwa sang San Enrique sa tong Marso 30. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay punong Barangay Gary Padres ang Dakal, ginpayag sini nga ang paliga ang iya sa sangguni ang kabataan para sa nagahilapit nila nga fiesta sa Mayo 4. Sa din may pulo ka barangay team ang nagpasakop sa ila nga hinampang. Suno sa iya wala naman sang komosyon nga natabo sa magtimbang nga bahin apang sang pass break na kag may gamay nga pagsagit ng players ang Baraulan sa lawas ang players sang Dumiles. Nagpito ang referee kag nagpahayag sang foul. Ginpasa naman sang player ka Dumiles ang bola sa player sang Baraulan nga may dala nga pagdisog kag dito na nagumpisa ang pagpatupa sang isa pa ka player sang Baraulan sang iya inumol. Nagdinalaga naman ang iban nga players sang Dumiles para kuntani magtambag apang nag-intra naman ang iban nga tumalanaw sa pagpanumbag rason nga nag-initay ang duha ka grupo. Samtang nagdesisyon naman ang SK Council sang Dakal nga dapat masettle ang duha ka grupo apang natala na ang mga ini nga igaban sa liga. Gintawagan do ka referee nga foul. Ay ang sitwasyon pass break ma'am ang referee sa piyak pa nga ring. Garing pagi tulod kay sa ginbalikan naman kag bunggoon. Okay. Garing ang tong ginbunggo na ginalikid na kag sumbagon tapos ang isa ka ang magurang na sa likod man nagbulig man sumbag. Live diri sa Banwa sang San Enrique, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:28 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bayo kag DTX 500. Kasuhan ang 18 anyos nga lalaki sang rape sa minor de edad nga babayi sa New Lucena, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Gerson Valdivia, officer in charge sa New Lucena Police Station. Natabo ang paghimulos Marso 31 sa isa ka barangay sakop sang New Lucena. Nagdabaton nilang reklamo alas 5 sang hapon sa kamuman nga adlaw. Santo sa information nga upod nga nagainom sa balay sang suspect ang babayi kag mga abyan sa matabo ang
himulos. Las 6:28 sa aga, 68,000 pesos nga balor sang illegal drugs ang na-confiscate sang otoridad kay Marlon Abrigana Bermudo, 35 anyos ang edad, sang Rizal, La Paz, syudad sang Iloilo sa drug bypass operation. Sunod sa Station Drug Enforcement Team, malawig na nila nga ginapanilagan ang hulag sang drug suspect. Tagpalamati sang K5 News FM Iloilo. Nagdaog sa K5 Ilogo mo promo. K5 Jenny Kaoyonan sa report. So right now mga ka-K5, good afternoon. Sa karon padulong kita sa isa naman naton ka-listener nga maswerte nga nagdaog kag nabunutan sa aton K5 Ilogo mo promo. So padulong kita mga ka-K5 sa distrito sang Molo, specifically sa Barangay Pondedor. So right now mga ka-K5, nagabot na kita sa Barangay South Pondedor Molo. Updi niyo ko kay bisitahon naton ang puluyan ni Ma'am Roslyn Hinete, ang aton nga maswerte nga nagdaog sa K5 Ilogo mo promo. Siyempre mga ka-K5, may dala kita no nga mga papremyo, ang aton nga mga, well of course, ang aton nga mga brand new nga appliances, ang blender, ang electric fan, may rice cooker, and of course, oven toaster. Kagkaron, may cash pagid mga ka-K5. So, updi nyo ako, ibisitahon naton si Ma'am Roslyn Hinete. I-shake it asa sa may babaw, kag ulaon. Oh! Iwan na! Paswerte naman nga nakuha sang atong ika-tatlo nga winner sang Ilogo mo promo sang K5 News FM Iloilo nga si Nanay Roslyn Hinete ang brand new nga oven toaster kag tumataging ting na 1,000 pesos nga cash. Dako naman nga mangin bulig sa negosyo nga kalan-an ang mga papremyo nga nakuha ni Nanay Roslyn gikan sa K5 News FM Iloilo. Salamat gid kay Doc Ramel Oy kag sa iyang mga papremyo. So mga ka-K5, nabato na Nanay Roslyn ang iyang brand new oven toaster and of course 1,000 pesos nga cash. So gani ka pa man, padayon nga magtutok kag magsuporta sa K5 News FM Iloilo kay base ka muna ang sunod nga magdaoga. Upod sa patrol, ang buko sa K5 News FM team, ako naman ang inyong alagad ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. X500 Morning Newscast. Morning Newscast. Balitang Regional. Las 6:32 sa aga sa Bacolod City, babae nga naga-jogging na bungguan sang salakyan, patay, berting gakit sa report. Patay ang isa ka babae matapos ginbungguan sang isa ka pick-up kay nasang aga sa Manville, Barangay Panukoy, Bacolod City. Sa investigasyon sang pulis nga naga-jogging ang tatlo ka mga babae kag samtang nagpa-picture ang mga ini sa dalan pasulod sa Manville, golpeada lang nga ginarado ini sila sang salakyan. Pilason ang tatlo ka mga persona kag ginbawi ang gid sang kabuhing isa ka babae. Sulok ay Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona ang head sang Traffic Investigation Team sang BCPO nga madasig ang padalagan sang driver sang salakyan nga nag-left turn pasulod sa Manville. Ginpayag pagid sang driver nga sa tuman kasilaw sang adlaw wala niya nakita ang tatlo. Yara sa kustodiya sa karon sang Police Station 8 ang driver kamagapangatubang sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide kag physical injury.
Ini si K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Galingawan sa Negros, K5 News FM. Las 6:33 sa aga, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Sa Aklan, lalaki ginpatay sang iya nga utod. Gloria Villas sa report. Hindi na mapasakapas ang anuman nga kaso ang pamilya sang lalaki nga ginbuno sa iya kaugalingon nga utod sa barangay Kalangkang, Makato, Aklan. Kadungan sini ay ang execution sang affidavit of non-interest to file a case sang pamilya sang biktima nga si Celso Tesoro, isa ka 57 anyos nga residente sang nasambit nga lugar. Halos nagagawa na ang kasudlan sang biktima matapos makaangkon sang pagbuno sa tiyan kag sa iya kilikili sa kamot sa iya nga utod nga si Sergio Tesoro, 52 anyos, sang barangay Karugdog sa Banwa, sang Lezo. Base sa interview sang K5 News FM sa isa sa mga testigo, nagainom ang duha ka mag-utod sang naistoryahan ng parte sa mana kag kadutaan sang ila amay. Tubtob nga nagkuha sang kutsilyo ang suspect, samtang nagkuha naman ang biktima sang takob sang kaldero, hasta nga nabunan ini. Gindala sa ospital si Celso, samtang insigida man nga nadakpan ang iya nga utod. Samtang nakatalana na nga iga-release ang suspect kag padayon naman nga ginabulong sa ospital ang biktima nga yara sa kritikal nga kondisyon. Balita gikan diri sa probinsya sang Aklan, ako si K5 Gloria Villas para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Kalibo, K5 News FM. 500 Morning Newscast. Las 6:35 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Durugista sa Dumaguete City na dakpan, Divina Tindog sa report. Nasa 319,872 halaga ng illegal na droga ang nasabat ng mga operatiba ng Negros Oriental Police Provincial Office o NOPO sa 3 araw na simultaneous anti-criminality law enforcement operations sa Cleo simula Marso 28 hanggang Marso 30 ng taong ito. Ang dami ng nasabat na illegal na droga ay resulta ng 5 operasyon na kanilang isinagawa kung saan 47.4 gramo ng droga ang nakuha at 5 katawang naaresto. Sa illegal na sugal, inaristo ng pulisya ang 19 na sugarol at nasamsam ang 1,016 na pera. Nagsagawa rin ng pulisya ng 18 operasyon laban sa loose firearms kung saan 21 armas ang nasamsam o isinuko habang 10 armas din ang idiniposito sa kanilang Uplan Katok operations. Balita mula sa K5 News FM Dumaguete. Ito si K5 Divina Tindoga para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros sa K5 News FM. 36 sa aga sa Bayawan City, Negros Oriental, hubog nga lalaki nga nanggamo. Ginpulihan kastigo, Dondi Glodovi sa report. Binugbog ang isang lalaki sa may Bayawan Fisheries alas 3 ng madaling araw noong Abril 1 taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima nga si Jimmy Chavez, 32 anyos, isang kargador ng isda at residente ng sitio Sikopong, Barangay Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental. Ayon sa isang saksi na nakausap ng K5 News FM Bayawan, ang biktima ay nagwawala umano, nanira ng bote, naghubad at pasuray-suray dahil sa labis na kalasingan. Dagdag pa ng saksi dahil sa ginawang iskandalo ng biktima, tinulungan umano itong bugbugin ng mga taong naroroon sa fisheries. Matapos ang insidente, dinala ang biktima ng mga concerned citizen sa Bayawan District Hospital dahil sa mga pasa sa mata at mga sugat sa katawan na dulot ng pambubugbog. Nananawagan ang biktima sa kanyang kapatid na si Michael Joven Chavez na agarang pumunta sa nasabing ospital dahil hindi pa umano siya nabibigyan ng atensyong medikal dahil wala pa siyang kaanak na dumarating. Balita mula rito sa lungsod ng Bayawan. Ako si K5 Dondi Glodovi para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News FM. Kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio kag DTX 500.
Hindi na magtambong ang mga miyembro sa gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga hearing sa Senado angot sa pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Duterte suno sa sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga ginpadala kay Senador Amy Marcos. Si Senator Amy Marcos nga chairman sang Senate Committee on Foreign Relations ang nagpanguna sa investigation matapos gin-question ang legality sang pag-aresto kay Duterte kag gin-surrender sa International Criminal Court ukon ICC. Ginpahayag ni Bersamin nga nahatag na sa mga cabinet secretary kag iban pa nga official ang nagakaigo ang information sa nakaligad nga hearing sang Marso 20. Indugang pa sang opisyal nga natalakay naman ang mga bagay nga hindi sakop sang executive privilege. Las 6:39 sa aga, oras kinatulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Ginhambalan ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr. ang mga soldado sang Pilipinas na maghanda sa tion nga salakayon ang Taiwan kasunod sa paghiwat sang China sa military exercises sa palibot sang Taipei. Sa iya paghambal sa anibersaryo sang Northern Luzon Command, ginpahayag ni Bronner nga ang NOLCOM ang ginalauman nga magapanguna sa operation para sa pag-rescue sa 250,000 ka overseas Filipino workers sa Taiwan. Sunod sa Chinese military nga katuyoan sang military drills nga magpadala sang hugot nga paandam kag mabaskog nga pagpugong sa ginaligar mga separatist sa pungsod Taiwan. Las 6:40 sa aga, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Kumpiyansa si Attorney Nicholas Kaufman, abogado ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte, nga may mabakod nga argumento sila agudon taton ang kaso batok sa Anay Presidente sa International Criminal Court o kon ICC antes pa man magsugod ang trial sa Setyembre 23. Suno kay Kaufman nga hindi sakop sang jurisdiction sang ICC ang kaso bangod sa pagbiya sang Pilipinas sa Rome Statute antes pa man gin-authorize ang investigation batok sa Anay Presidente. Nagalao man ini nga magamadinalagon ang ila defensa kung mabaton sang korte ang ila argumento nga magabukas naman sa posibilidad nga hindi madayon ang confirmation of charges hearing nga natalana sa Setyembre 23, 2025. Las 6:41 sa aga sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag 1 Calamansi Juice Powder. Naghiwat na sang mock trial ang House Prosecution Panel bilang pagpanghanda pananglitan magsugod na ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte Carpio. Inyang confirm ni Representative Isabel Maria Zamora sang San Juan kag miyembro sang 11-man House Prosecution Team. Ginpahayag ni Zamora nga sa kada article sang impeachment magapresent sila sang mga testigo o kung hindi gani mga documentary evidence. Nagapati si Congresswoman Zamora nga labing nga nagabaskog ang kaso sang prosecution batok sa Vice Presidente. Iniangot sa nagalaba nga listahan sang questionable nga mga ngalan nga nakapulos sa confidential kag intelligence funds sang Office of the Vice President nga nagalabot sa 500 million pesos. Las 6:42 sa aga, oras kinatulong sang Mighty C. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Nagatap na sang lingan sang ulo, aneurysm kag stroke. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Malaysia. Nag-ibwal ang dako nga sunog sa state energy firm nga Petronas sa Potsong, malapit sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon. Sa diin 33 ka tawo ang napilasan kag anom ang gidala sa hospital. Sunod kay Mod Naujan Halime, chairman sang Silanggor Disaster Management Committee, may pila ka mga pumuluyo ang natrap sa balay sa kampung Kuala Sungai Baru.
Ipahayag sang fire department sa Malaysia na naghalin ang kalayo sa nagtagas nga bahin sang 500-meter nga pipeline. Alas 6:43 sa aga sa dugang pa nga balita international. Sa Amerika, plano nga magbisita ni US President Donald Trump sa Saudi Arabia. Sunod sa White House, mahimo hiwaton ang pagbisita sa tunga-tunga sang bulan sang Mayo. Ini ang unang nga foreign trip ni Trump sa ikaduha nga termino. Kila sa mga mahimo talakayon sa mga opisyal sang Saudi Arabia ang pag-resolve sa 3 ka tuig nga inaway sa tunga sang Russia kag Ukraine. Una nga hinun-ano ng tiglawas sang Amerika kag Ukraine kag ginhiwat sa Saudi Arabia. Madumduman nga ginpahayag man ni Trump nga magapadulong ini sa Saudi Arabia agos silyuhan ang $1 trillion nga investment nila sa US nakit ng pagbakal sang kagamitan pang giyera. Alas 6:44 sa aga. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang Mighty C, D3 Bio kag Klinika Spore Biotics. Naghabok pa sa 16.63 trillion pesos ang kabugusan nga utang sa Pilipinas pagtapos ang bulan sang Febrero. Sunod sa Bureau of Treasury, yara sa 1.96% ukon 319.26 billion pesos ang nadugang sa utang sang pungsod i-compare sang bulan sang Enero. Yara sa 67.6% ang domestic debt nga nagabalor sang 11.2 trillion pesos. Samtang ang foreign debt o kung utang sa luwas ang yara sa 32.5% nga nagabalor sang 5.41 trillion pesos. Inpatod sang Bureau of Treasury nga ginagamit sa mga proyekto sang gobyerno ang mga ginutang. Lakip na ang project loans para sa railways, health sectors kag agricultural sector. Sa reference rate, 57 pesos and 26 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 61 pesos and 96 centavos ang euro. 151 pesos and 22 centavos ang Bahraini dinar. 74 pesos and 7 centavos ang pound sterling. 64 pesos and 93 centavos ang Swiss franc. 80 pesos and 76 centavos ang Jordanian dinar. 42 pesos and 67 centavos ang Singaporean dollar. 15 pesos and 59 centavos ang United Arab Emirates dirham. 42 pesos and 67 centavos ang Brunei dollar. 15 pesos and 50 centavos ang Israeli new shekel. 1 peso and 72 centavos ang New Taiwan dollar. 8 pesos ang Chinese yuan. 12 pesos and 90 centavos ang Malaysian ringgit. 35 pesos and 84 centavos ang Australian dollar. 7 pesos and 36 centavos ang Hong Kong dollar. 148 pesos and 73 centavos ang Omani Rial. 1 peso and 68 centavos ang Thai Baht. 186 pesos and 7 centavos ang Kuwaiti Dinar. 32 pesos and 53 centavos ang New Zealand Dollar. 64 centavos ang Lebanese Pound. 1 peso and 51 centavos ang Turkish Lira. 10 pesos and 4 centavos ang Brazilian Real. 34 centavos ang Indonesian Rupiah. Samtang 27 centavos ang Myanmar Kyat. Alas 6:47 sa aga. Blessed morning kay Ma'am Jimela Cardiel. Ma'am Jimela Cardiel, Sir Chris Vallejo, kay Sir Melvin Frial Besa. Sir Melvin Frial Besa sa Nest Special Batsoy sa Dumaraw, Capiz. Nest Special Batsoy kay Ma'am Jonas Saldo sa Railway Street, Pasig City. Ma'am Melay Montaño Palencia. Ma'am Jonas Saldo kay Sir Steven Tibo Herardino. Sir Steven Herardino kay Ma'am Vema and Pastor RD Catalunya Celeste. Pastor RD Celeste and Ma'am Vema Celeste, greetings, 14th year wedding anniversary.
What God has joined together, let no man separate. God bless Pastor RD and Ma'am Vema sa inyong marriage. Ma'am Maribel Pareñas, kay Mami Trinidad Nening Barlan Pagayona sa Pasig City, Ma'am Laura Samagaysay, Ma'am Lorena Sirano, Ma'am Rachel Celis. Ma'am Rachel Celis, good morning ma'am. Kay Sir Eden Silorio and Ma'am Anali Salvadico Silorio sa Kaldohan sa Villa and Sizzling Restaurant. Mami Cynthia Swedi, Tatay Ezra Swedi, good morning. Sir Nonito Sombong, Jayan Piape, Edgar Balbadon. Thank you also kay Ma'am Zenia Palma Shautong Huplo sa Singapore. Kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Nen Esan Prasa, Ma'am Zinaida Cao Manikan, Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, kay Sir Danilo Bayoran, Sir John Bayoran sa Biscocho House, good morning sir. Kay Ma'am Rose Libuna Losanyes, Ma'am Nadalin Sautong, pangapena ka mo ha, DTX Coffee Mix. Sir Joseph Sibuan, Sir Joseph Sibuan, good morning. Kay Ma'am Lisel Hersaba Caluyo, Ma'am Marie Thalia Michelina, Sir Eric Gose, Patrick Monterosa, kay Ma'am Lori Gose, Sir Leo Gose, and Sir Eliseo Gose sa Dabong, Haniway, Iloilo. Sir Nonoy Alex Paderna, kay Ma'am Lily Barlan Paderna sa Santillan Street, Pasig City. Good morning. 6:50 sa aga sa Pilipinas. Balitang Sports. Ang sports news kinadulong sa Extend Food Supplement for Men. Laban na pang matagalan. Sa pole vault, nakadala naman pauli sang gold medal ang Filipino Olympian na si Ernest John E.J. Obiana sa Taiwan Pole Vault Championships 2025. Inihiwat ini sa Sun Moon Lake, Nantou, Taipei, kung saan ingin pasakupan sang tiglawas sang nagkalaylay nga pungsod. Ang kadalagaan ni Obiana na angkon sa piyak sa madamol nga fog sa lugar nga halos mag-zero visibility. Kaupo ni Obiana ang pila ka Pinoy pole vaulters kasubong ni Hoket de Los Santos nga natigayon niya ma-clear ang 5.15 meters. Sa karon ginauyatan ni Obiana ang world's ranking number 4. Sa Sitio Inawangan sa San Joaquin, Iloilo, pamilya Sariego kag Sibuan, Sir Joseph Sibuan, Ma'am Thelma Padrii Kidan sa Libuo, Pasig City. Birthday greetings kay Sir Jimmy Pagado Gardose, Sir Jimmy Gardose sa Barangay Agdahon, Pasig City. Good morning kay Ma'am Lynette Puniel, kay Madam Karabkab, Ma'am Rica Domingo Kisto, kay Kapitan Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City proper. Tita Ambing Baez Cabasa, Ma'am Mary Ann Garbosa, good morning. Sir Alex Asabo, 6:51 oras dunong sang D3 Bayo. Balitang Entertainment. Ang entertainment news ginadulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Bulagay na ang magkagugma nga sanday Mikey Quintos kag ang nobyo nga si Paul Salas. Sa interview ni Boy Abunda, wala naging detalye sang actress nga si Mikey ang rason sang pagbulagay sang nobyo. Apang ginpatag nga wala sang third party. Gintugyan na lamang sini kay Paul ang pagpatag sa iban pang information angon sa ilang pagbulagay kung ini ang handa na. Padumduman tuig 2022, gin-confirm ni Salas ang relasyon nila sang actress. 6:52 na sa aga. Sir Joel Gonzalez sa Pasig, Facoma. Good morning, sir. Pangapi Canada, DTX Coffee Mix. Sir Dennis Delfin. Sir Melvin Frial Besa sa Nest Special Batsoy. Tumaro Kapis. Kay Ma'am Jonah Saldo, Pastor RD Celeste, Ma'am Gemela Cardiel, Sir Chris Vallejo, Sir Steven Herardino, Sir Bebot Soloso, kay Ma'am Betty Soloso sa Dueñas, sa Snacksack. Abi, pangapi doon ka mo ha.
DTX Premium Coffee. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Sa Italia, nangin kabahay na sang kabuhi ni Antonio Rao. Antonio Rao, sa sulod sang 80 katuig ang pagdalagan. Kag sa edad nga 92 anyos, wala pa ini sang plano nga maguntat. Subong nga tuig na kompleto sang tigulang ang ika-30 niya katuig nga pagpasakop sa Rome Marathon sa kulang-kulang 7 ka oras ka pagdalagan. Gindalagan ni Rao ang 42 kilometers nga kalayoon kag natapos niya ini sa sulod sa masobra 6 ka oras nga pagdalagan pa Sir Bobby, Sir Dan Calvo. Nag-umpisa si Lolo Rao, si Lolo Antonio sa pagpasakop sa Rome Marathon, masobra 30 katuig nang nakaligad kag wala gid dinhi nagpalso sa pagpasakop kada tuig. Bangod nangin parte na ini sa iya kabuhi kung saan naghatag sa iya sang kapagsik kaangay sang pamatanon sa piyak sang iya tigulang na nga edad. Kay man ang edad Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Maricel Casiple, Sir Al Serrano Cordero, is a matter of mindset. 20 ka pa lang pero imo nga paminsaron daw 80 na imo pagkabig sa kaulingon mo. Di malam ka na eh. Ma'am Raquel Puda Gubatanga, Pamilya Dilag Palma, kag Quezon gapamati sila. Helen Boy Paklibar, Sir Helen Boy Paklibar, and Sir Aden Paklibar sa Manit Pasig City. Good morning. May imagine mo nga naga-edad kita abi 92 years old na. Sir Polga programa pa kita dari sa DTX Morning Newscast. Ang oras! Din pahayag. Ano ini? Di na ko kamurot. It's a matter of mindset! Ay banda nga bataon pa, way nagahulag. Baga ka lang dyan kaligid. Pwede nagluya, lawas mo. Bangon doon! Abal ni Ma'am Marie, Talia Mitsilinya, ambal niya correct. Thank you, Ma'am Marie. Ay ni si Ma'am Marie, kaya ginasuportaran niya kita. Las 8:50 sa aga, oras, dulong sang Mighty C, kag DTX 500. Dari sa DTX 500 Morning Newscast. May ginahulat ka nga pangamuyo kay Jesus nga dugay na. The Word of God says, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Ako ang Diyos. Ang magahimo sini gilayon sa husto nga tion. Isaiah 60 verse 22. Punishment that hurts chases evil from the heart. Kung kaisa maayo nga masilutan kita, agod magbag-o kita. Hulubaton 20, versikulo 30. Proverbs 20, verse 30. Ang Ginoo amo ang nagabuot sang aton kabuhi, gani hindi ta may baluan kung ano ang aton palaabuton. The Lord is directing our steps. Try to understand everything that happens along the way. Proverbs 20, verse 24. Hulubaton 20, versikulo 24. This is the Word of God. Sir Jesse James Garvillas, Sir Jerry Garvillas, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Pastor R.D. Celeste, Pastor Bobby Eriman, Sir Dan Calvo, Pac Louis Saldivar, Sir Jedwin Dongor, kay Sir Randy Antiquenia, kay Sir Edward Chong Rendon sa Labrador Boarding House sa Luna, La Paz, Ma'am Clemencia Bisana, Carlo Hamele Sr., Sir Errol Cordero. Sir Errol Cordero, good morning. God takes all the glory and Christ alone is exalted.
Ninimbi, Elviro Lakihon Aujero, Tita Nida Ferolino Aujero sa Imos, Cavite. Ang oras, alas 6:58, oras ginadulong sang DTX 500. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Magpamati sa Health Alert. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Miyerkules, Abril 2, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa siyudad sang Iloilo. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.